Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni kadulong sa inyo. Kagyari nato ng mga top stories of the day. Today is March 3, 2025, Lunes nga adlaw. Kaso nga murder batok sa mga opisyals ng Moises Padilla, kagiban pa, gindismiss ang korte. Motorcycle rider patay matapos mabunggo sa bato, motor natunga. Lalaki na sa puwan nga patay, biktima ginapatihan ginsungay sang Carabao. Pagkagubasang pipe nagresulta sa pagbaha sa barangay Mansilingan sa Bacolod. Kag sa good vibes, Panaad sa Negros magabukas na sa Marso 24. Mga linay, ginpakilala na. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, good news para sa aton ng mga motorista. Kay man, may ara sang rollback sa presyo sa produkto petrolyo buwas nga adlaw. Sumugod lasis sang aga sa buwas, mabuhinan sang 90 sentimos ang kada litro sang gasolina. 80 sentimos naman ang ibuhin sa kada litro sang diesel, kag piso kag 40 sentimos naman ang ibuhin sa kada litro sang kerosene. Ini sa una nga semana sang Marso. Sunod sa Department of Energy, isa sa mga rason sa pagpanaog sa bilis sa produkto petrolyo amo ang pagdugo man sa demand sa Korea kag Estados Unidos. Sa number 9, Negros Power may bag-o nga opisina diri sa Bacolod City. Sa amo na nga opisina pati gayunon ang tanan nga mga transaksyon. Diri na sa The Row, sa Lacson Street, sa Barangay Bata sa Bacolod, ang bagong opisina sa Negros Power sa kilid sang Citadine nga hotel. Ang tanan nga transactions ng consumers sa Negros Power, diri na pati gayunon halin sa new connection application, document submission, bill payment, inquiries kag iban pa. Umalin 8 a.m. tubtub 5 p.m. ang office hours diri. Umalin Lunes tubtub Sabado kag wala sang noon break. May malapad nga parking space para sa mga konsumidor sa The Row kag sa lote sa katupad sini. Sa gihapon, may libre nga kape kag tinapay sa mga nagatransaksyon sa ilang opisina. Ginahibalo pa o kung ginapahibaluman ang publiko nga nagsarado na ang ilang opisina sa Robinsons East kag tanan nga mga transaksyon ang yara na karon sa The Row. Sa number 8, bitaw hindi ani mag-recommend nga ang tanan nga mga truck sa Banose na paagyon. Ginaplanos ng Committee on Traffic and Transportation sa Konseho sa Bacolod nga magpatuman sa experimental route para sa mga truck nga naganilabay sa Circumferential Road. Ang Bacolod Negros Occidental Economic Highway ang ginapaabot ni Councilor Al Victor Espino nga mangin rota sang tanan nga mga truck nga naganilabay sa syudad. Pero tubtub subong nagapati si Bitaw Deputy Jose Antonio Rubelio nga madamo pa sang kinahanglan nga ulubrahon sa highway gani hindi sa gihapon niya ma-recommend nga himuon nga detour sa mga truck ang Banose. Bagluwas sa mga nagapadayon nga road construction, ginakulang pa ang streetlights sa alagyan, rason nga hindi pa handa ang Banose base man sa gitpatigayon nila nga feasibility study. Because based on my actual survey, ang dalan wala pa matapos. So, hindi man because kung adlaw, ang dalan guba man Japon sa piyak. So, masugat ang daigig kung sa north and south. Kaya kung ang aton, Banoche may island sa tunga. There are some parts of Banoche na guba ang isa na section, so masugat ang daigig mo. Kaya kung hindi, kakabalo, masugat ang daigig mo. Truck. Sa number 7, mga safety check sticker. Mangin balasihan ko ng imo ginasakyan nga depasahe nga salakyan ang may insurance o kung wala.
May masobra na sa 400 ka mga traditional jeepney kada mandiri mga nagpa-consolidate sa idalom sang Asenso Bacolod Cooperative ang nagbutang sang safety check stickers gikan sa Bacolod Traffic and Transportation Management Department. Ginsiling ni bitaw Deputy Jose Antonio Rubelio nga ang initiative ang manginbalasihan sa Bacolod LGU agud dapat-od nga lehitimo kag insured ang nagabiyahe nga mga salakyan. Sa sini nga pamaagi, ilaluyag nga mausisa ang kadamuon sang nabilin nga mga traditional jeepney sa syudad. Ginsiling ni June Asis nga chairman sang Asenso Bacolod Cooperative nga hindi magdubo sa 1,200 ang ilang mga miyembro nga napaidalom sa consolidation. Ginapaabot nila nga samtang ginaproseso ang ilang pagsulod sa modernization program, matigayon gihapon nga matagaan sang extension ang pagbiyahe sang ilang mga traditional jeepney units sa piyak sang ginapatuman nga Public Utility Vehicle Modernization Program. Meaning, sa total number of putang mo 1,500, may mga 1,1 lang na nag-consolidate. So, ang nabilin based sa amon yung research is only about 400 ang wala na consolidate. Sa number 6, motorcycle rider patay matapos mabunggo ang iyang motor sa bato. Motorsiklo natunga. Patay si Juan Dansangan Jr. nga nagadala sa motorsiklo Domingo sang udto sa Barangay Dulao sa Bago City. Sunod siya kay Police Staff Sergeant Ronald Javier, ang traffic investigator sang Bago City PNP. Padulong kuntani ang biktima sa iyang abyan nga nagub-an sa motor. Apang paglapot niya sa nagakurbada nga dalan, nawad-an siya sa kontrol sa iyang motor. Nabunggo siya sa dako nga bato sa igad sang dalan kag nahulog sa kanal. Dugang pa ni Javier, ginhingagaw padala ang biktima sa ospital apang ginbawian sang kabuhi. Natunga pa ang motorsiklo sa biktima nga posible bangod sang impact sang malampos ini sa semento sa kalog. Paandam sang PNP, hindi pagkalipatan magsuksok sang safety gears o ang mga nagamotor, ilabi na ang helmet kung nagadala sang motorsiklo. Sa number 5, isa ka lalaki na sa puwan nga patay. Biktima ginapatihan nga ginsungay sang karabaw. Nasapuan na lamang nga patay ang 19 anyos nga si alias Renz bangod sa ginaligar pagpangsungay sang karabaw sa sitio Sapa, Hacienda Casalagan, Dako, Barangay DSB, Banwas ang Pontevedra, Domingo nga adlaw. Sunod sa kay Police Captain Daryl Kuhuta ng Hepe sang Pontevedra PNP, Sabado sang hapon nagpadulong ang biktima sa lugar sang insidente agud nga magpakaon sang karabaw apang natingalang iya nga mga himata nga wala na siya nakapauli. Dugang panikuhutan, ginpangita siya sang iya nga pamilya kag nakita ang iya nga lawas nga may mga pila sa nagkananaing nga bahin. Gindala pa siya sa ospital apang gideklarar nga dead on arrival. May nakita nga isa ka karabaw nga ara man sa lugar nga may mga dugo kag wala na nakahigot. Hindi iniya karabaw nga ginapanag-iyahan sang ilang nga pamilya sang biktima. Sulod sa PNP, magasugilanon ang pamilya sang napatay kag ang tag-iya sa karabaw angot sa natabo. Sa number 4, 50 million pesos nga dugang nga pondo para sa Masskara Coliseum hindi gikan sa loan agreement. Aprobado na sa Konseho sa Bacolod ang dugang ng 50 million pesos para sa Masskara Coliseum nga gin-redesign para mangin venue sa mga dalag ko sports events kag convention center. Ginpahayag ni Mayor Aldi Benitez nga ang dugang nga pondo ang magagikan sa savings sa syudad sa idalom sa Development Fund. Hindi ini maghalin sa loan agreement. Kabahin sa disenyo ang operable wall partitions, movable kag retractable bleachers kag elevator. Ang Coliseum sarang maka-accommodate sa kapin 12,000 ka mga individual. May kapin sa 800 billion pesos ang unang gintala nga pagpondo para sa proyekto. Magikan sa ginhulam nga kwarta sa syudad sa Development Bank of the Philippines sa nagligad nga administrasyon. Sa number 3, Bacolod Bulk Water Incorporated, naagpangayo sa pasaylo sa mga residente sa Barangay Masilingan matapos maguba ang ilang pipe kag nagtuga sang pagbaha. Nagatagiti ang init sa gulpi lang nagbinaha ang pila ka mga balay sa Hermelinda Home Subdivision sa Barangay Masilingan sa Bacolod sang Sabado.
Nagwa nga ang nabuka nga pipeline sa Bacol Bulk Water Incorporated kabangdanan nga nag-awas ang tubig pakadto sa mga panimalay. Naglabot pa ang danaw sa dalan. Ginpatag sang tagdumalahan sang BBWI nga nagaserbi nga water supplier sa Basiwa Prime Water nga nagpatigayon sila sang disinfection kag chlorination sang matabo ang insidente. Gilayon nga nangayo sa pasaylo ang BBWI kag nagpasalig nga bayaran ang damages nga natuga sa nagluntad nga pagbaha sa mga pamalay. Natigayon na nga nakaayo ang naguba nga pipeline, butang nga gindayaw naman ni Mayor of the Benitez nga ilang madasig nga pag-akto sa amo nga insidente. Sa number 2, sa March 7 ang deadline para sa registration para sa local absentee voting. Nagapahanumdum ang Commission on Elections sa mga qualified public officials kag empleyado nga magpa-register na kung tuyo nila mag-avail sang local absentee voting. Giklaro ni Comelec Regional Director Attorney Lionel Marco Castellano nga bukas ini sa mga empleyado sang gobyerno nga mayara sang katungdanan sa tion sang eleksyon. Nalakip man diri sa Nuseya ang katapos ng PNP kag militar. Ang media practitioners ang qualified man para sa local absentee voting. Sa Negros Occidental, ang para sa local media, ang application para sa registration ang pwede masubmit sa talatapan sa Negros Occidental Comelec. Mga national post lamang ang sarang nga maboto sa idalom sang local absentee voting. Government workers, including the military and the police, who will perform election duties or poll duties. Okay. Yung hindi makaboto sa araw ng election dahil nagtatrabaho ng election duties. Yun yung qualification dyan. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Kaso nga murder gitpasaka batok sa 14 tanan ka mga persona nga nagalakip sa mga opisyal sang Moises Padilla kag anay mga opisyal sang Banwa gin-dismiss sang korte. Ginapasalamatan kag ginakalipay ni Moises Padilla Vice Mayor Adrian Villaflor ang pag-dismiss ang korte sang kaso nga murder batok sa iya kag 13 ka iban pa. Sa desisyon nga gipapanaog ni Gihulngan Regional Trial Court Acting Presiding Judge Maria Ana Priscilla Pareha, gidismiss ang kaso ng murder may kang tanan sa kamatayon ni Moises Padilla Councilor Jolomar Hilario bangod sang lack of interest sang tagreklamo nga magpadayon sang kaso. Si Hilario ang ginpatay sa mga armado sa iya nga balay sa inulingan sa Moises Padilla sang March 2019. Ang Leonardo Panaligan Command sa rebelding New People's Army ang nag-ako sang responsibilidad sa pagpatay kay Hilario. Ilagin siling nga si Hilario ang asset sang militar. Sa order ni Judge Pareha, iyagin siling nga may kaangtanan sa constitutional guarantee ang kinamatarong sang akusado para sa isa ka speedy trial kag manikawan pa nga ang delay sa paghatag sang ustisya, ang motion to dismiss sang defense ang gin-grant. Nakasaad man nga ang defense ang makapilana ka move sa dismissal sang kaso bangod sang kakulang sang interes sa bahin sang complainant nga mismo ang anak sang biktima nga si Leo Francis Hilario kasubong man sa mga private prosecutor. Nalakip sa ginmando nga dismissal sang murder case nga na-file batok sa anay Isabela Mayor Joselito Malabor, Moises Padilla Councilor Vincent Brian Garcia, anay Konsehal Jimmy Don Plaza, kag Morito Flores, anay Barangay Captain Jonathan Villaflor, kag Feliza Villaflor, sunod sa kay ni Jose Max Ortiz. Dugang pa niya, nalakip man sa na-dismiss sa kaso sanday Ruel Sarillo, Jason Abria, Raymond Gabitanan, Richard Sarillo, Armando Cordero, Ami Luxin kag Jomer Pablo. Salamat kita sa Ginoo lipay kami na dismiss na ng kaso kag napamatod-agi niya mga inusinti kami ang tabuhi kay tolya na sinti mo kami. Oo, kayo na una ma'am ang sa akon in-file do 5 counts of murder mo. Versus sa imo. Oo, sa amon sa ang isa ng saka mo nang kay former SP Jolomar Hilario. So, labig naman ang hearing. Tiyo na, pasalamat kami sa among bugado siya rin na nagpa-follow up. Tito wala naman git interest ang complainant. So, tatlo na ka-hearing balik-balik namon. So, ako na salamat kami, dismiss si judge ang among kaso.
Kag sa Good Vibes, opisyal na nga gin-launch ang 29th Panaad sa Negros Festival 2025. Kadungan sini ang sashing sang 27 tanan ka mga linay sang Negros nga mga contestants. May report si Barbara Mijares. Ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer kag provincial officials ang official launching sa Panaad sa Negros Festival Biyernes ang hapon sa Provincial Capital Park and Lagoon. Kadungan sini, isa-isa nga ginpresent ang 27 ka mga kandidata para sa linay sang Negros sa sashing ceremony nga ginsakdag. Sila ang ginupdan sang ilang nga mga alkalde o kung tiglawas sang ilang nga LGU. Para sa gobernador, ang Panaad sa Negros nga ginakabig Festival of Festivals higayon sa pag-showcase sang the best sang probinsya kag sang mga Negrense. This year, we move forward as the future unfolds. A future shaped by our unity, our rich culture, and our wavering commitment to progress and to one another. Over the years, Panaad sa Negros has been more than just a festival. It has been a symbol of our heritage, a showcase of our resilience, and a testament to our shared aspirations. This year, I am excited to witness the journey of these incredible individuals who embody the spirit of Negros. From their stunning beauty and creative artistry to the strength of their community ties. Each contestant brings a unique story and passion to the stage. Partners ang Panaad sining tuig ang Negros Cultural Foundation Incorporated kung sa diin ginapaabot ang pagtibong sang Negrense Culture and Arts, bagay nga labing ginapasalamatan ni Tanya Lopez, ang Executive Director. Lakip man sa presentation ang official nga music video. Magsinadya kay nag-abot na ang bagong adlaw sa nun probinsya, ang Panse Negrense kagsukalawon ani bagong Panaad nagbuklak karon. Magabukas ang Panaad sa Negros Festival Marso 24 kag tubtub ini sa Marso 30. Barbara Mijares para sa Digicast Negros. Nagbuklak karon. Shout out anay sa aton nga mga live viewers subong hapon si RH Tata, good afternoon NIR. Si Andre Tahunera, good afternoon Digicast Negros. Si Jemima Danoka, good evening Digicast, still watching here from Japan. Si Regalado Anali, maayong hapon Digicast. Si Ray Tuhao Tinyosan, maayong hapon Digicast Negros. Jocelyn Luquero, maayong hapon Digicast team watching from Hong Kong. Si Chona Evangelista Caredo, good afternoon Digicast Negros watching from Singapore. Si Jubea Janela, matahong nga hapon Digicast Negros, maayong hapon Choy Ruming. Thank you ma'am. Si Lindol Sunyo, maayong hapon Negros. Kag Benedicto Marisa Danilo, good afternoon Digicast watching from GK Mangrove Village, Dakutan, Jutay, Silay City. Kagabi itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtub sa buwas ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.